Drive-thru nga swab testing ginlansa sa syudad sang Bago. Sa mga balita nasyonal, mga magagmay nga negosyo online, ginaduso ang hatagan sang suporta sang gobyerno. Pagpaisol sang 2022 elections gindoso sa isa ka kongresista. Sa balita internasyonal, relic ni Pope John Paul II ginkawat sa sulod sang simbahan. Sa balita sa sports, pantay man ang aton sining update sa NBA. Balita entertainment, kasal ni Angel Locsin kag Neil Arce ginpaiway subong nga tuig. Samtang sa balita espesyal aton pagistoryahan, ang pamatasan sang tao may baluan sa iya paagi sang paglakat. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Setyembre 25, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Las 3 kaina sang kagahon ang low pressure area ang nakita nini sa 615 kilometros na sidlangan sang Baler Aurora. Ang southwest monsoon kon hangin habagat ang nag-apekto sa Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro. Ang Western Visayas kalakip na ang Palawan kag kalakip ang Kalayaan Group of Islands kag Occidental Mindoro ang mangin magalumon ng kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag thunderstorms bangod sang LPA kag hangin habagat. Ang bilog ng Visayas, mangin magalumon man tubtob magalumon ang kalangitan nga may pulupanalagsa sa pag-ulan bangod sang localized thunderstorms. Samtang ang temperatura naman sa Bacolod kag Negros Occidental mabatyagan sa 24 degrees Celsius tubtob sa maximum nga 30 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutla kay na alas 5:45 sang aga, magatudod naman karon na alas 5:50 sa hapon. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Sige, good morning and welcome once again sa atong diri nga Aksyon Balita Morning Edition. Yes, good morning mga ka-aksyon. Sige, Action Boy, greet na sila Action Boy. Sige, una. good morning sa kaibigo naton Roberto One Ball Gallo. Good morning, migo. Yes, No? Edwin Miranda Sr., maayong agaman. Remia Garcia, good morning. Alex Fuentes, Miss Heaven Heaven. Kay Yenyen Bilyasa Magbanwa. Sa kay Michael Joseph Hilado, are you beautiful, Dorel? You look nice in your outfit. Oy. Bawa, thank Siling you. ko na si Imo eh. Sige, tamo ko Have sugot. a productive weekend kuno sa aton Action Boy. Kag sa inyo man mga ka-aksyon. Correct. Si Kagawan Melchor Baroca Rumbines ang Barangay 1 sa may Banwa sa Hinubaan. Yes, Hinubaan. Kay Josephine Blevens. Nga schoolmate ko nga nagamuntor man sa State of Connecticut. Wow. Muna galing nga daw ka foreign sa sounding sa iyang name kato sa Connecticut. Yes, connected. Bongga lang gid yan Di siya sa US man sa Connecticut. Kalay, wala. sa Connecticut. Connecticut. Man siya daw pronounce. Nakakarak man. Correct. Kamusta yan ang mga manumbok na ni... Ambok na guro eh. Manumbok gid ya. Kaya... Gracia, Hareta Horvidalia, good morning. Action Radio still watching from Silay. Mayong aga Silay. Kaya nugali kay Cecilia Sadaya, Ma'am Cecilia Sadaya, dra sa may barangay Bata, bala mo or Mandalaga, nagapamati man siya sa aton Action Boy. Correct, Good morning lang da. Kay Hambali Gracia, Hareta Horvidalia, good morning to my hubby kuno Julius Horvidalia. Kag saya unika iha nga si Aya. Pagbugtaw na. Aya bugtaw na. Si Action Boy go. Christine Villalobos, good morning mga kuno sa Energy Fans Club kasi sa tanan ni Raga Barangay Pandanon, DSB. Emmy Esmeralda Dolido, kag Arian Joaquin. Pinky Teruel, blessed morning. Still watching live from Barangay Villamonte. Ginagreet natin ang Teruel family, no?
Lilia Taton, good morning. Monitor na kami di sa Gardenville, Barangay Tangub, Bacolod City. Sige, may lang na pagpamati. Sige. Kay Kelly Jelly, good morning, Action Boy. Action Doral, greet ko lang. Morning si Mr. Beboy Villasor. Kagtanan niya Salvadorians watching here. Always sa US. Happy Friday na da sa inyo. Correct. Yes, kag happy Thursday pa lang sa ila. Correct. Perfect. Andre Polanco, good morning. Basi kung hindi man, basi kung sa bilog nga US na, Thursday gina, basi may mga part nga lain man. Depende garo. Depende garo sa state. Ma-Earl, good morning. Dan Buena, Jo Marie Oxida. Sakay Maricon Brillantes, watching from Hinubaan. Taga Hinubaan na, good morning ha. Oh, yes. Sakay Dennis Richard Tibor Roma, ginagreet niya si Rayjan Tan Villalon. Vice President sa Energy Fans Club Action Boy. Anthony Jones, Gavilio Siblano, mga members Mas na na inayawan ka wayan, bla ka ina. Sino? Inomig ka mo ko tubig, damo gid ko no. Si Antonia damo gini mainom ya kay God bye-bye siya mo. Ang bye-bye gini no? Ang tubig sa bye-bye gini no? Yes. Gina-filter ya lang. Kung lapit ka gali sa bye-bye, damo hindi ka ng tubig. Hindi tubig. ka kaubusan tubig, basta lapit ka sa bye-bye, correct? Kaya sa una Action Boy. Ay, tanan di ko naman baliwan. Bol, tanan nga state gali Thursday gid. Tanan nga state sa Thursday US. gid. Tanan di ba? Okay, sa Las Vegas niya si Migo tawan ball mo. Kumusta galing hampang da ni Kwan ni Jan Real Casimiro kay buwas na to mo. September 26, no? Tay boss pa balan, kay boss pa man. Buwas pa to hampang dito sa US guro buwas. Sa aton guro sa Sunday guro. Amo ta sa base. Pende kung saan Sige. Kay dito Norberto. ay ang balik Kelly Jelly wala man ga pareho Action Boy. Ay. Sino pati yan sa kay Kelly Jelly kag kay sino na gani? Si One Ball. Roberto Galio. Sige kay Giovanni Duhino, good morning Action Boy and Action Doral, always good monitor airport Kalong-Kalong. Kay Norberto Moroy Trasona, watching live from Nulido Street, Lacastinal. Please greet Trasona kag Angor family, stay safe. Okay. Sunday ang ambang diri sa aton ni Juan Sunday. Casimiro. Sige. Sunday. Standby na ha sa mga balita lokal. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, magabato ng siyudad sa Bacolod sang emergency subsidy gikan sa Department of Social Welfare and Development kasunod sa magpatuman sang modified ECQ. Ini ang ginanunsyo ni Congressman Greg Gasataya matapos ang letter reply ni DSWD Secretary Rolando Bautista na petsahan September 24 angon siya pangabay kung mahimo makabato ng mga Bacolod noon sang financial assistance. Sang nagligad nga September 8 sang una nagpadala sang sulat si Gasataya kay Bautista. Sa interview sa Aksyon firing line, gipahayag ni Gasataya, 3 ka klase ang makabaton sang emergency subsidy. Una, ang mga sektor nga naapektuhan sa pagpatuman sang MACQ, ang mga ginpaidalom sa granular lockdown, kag ang mga persona nga kwalipikado apang wala nalakip sa SAP. Nagpanugyan si Gasataya sa transport sector kay iban pangahulaton ang anunsyo sang DSWD angot sa proseso sang ayuda. Sa impormasyon ni Gasataya, palarehos ang balor sa emergency subsidy nga mabaton sa mga kwalipikado. Ang DSWD ang may 6 bilyon ka pesos nga pondo sa idalom sang Bayanihan 2 para sa pagpatuman sa mga programa angot sa mga napektuhan sang COVID-19. Ang ilang refund sa aton Action Bray is maghatag sang emergency subsidy kutob sa mga qualified na low income beneficiaries o nga apektado. Ang kabahin sang pahayag ni Congressman Greg Gasataya.
Ginlansar sang lokal nga panguluhan sa siyudad sang Bago ang kaugalingon nga bersyon sa drive-thru swab testing amon hauna sa tanan nga mga local government units kon LGU sa Negros Occidental kahapon nga adlaw Huwebes. Ang testing station nahamtang sa front yard sa historic nga ABAP Gym sa diin 21 ka mga bagonhons ang ginpaidalom sa swab test kahapon. Suro kay City Health Office Swab Team Leader Medical Technologist Glenlee Casona, ini nga drive-thru concept ang hindi lamang makahatag sa madasig na serbisyo sa mga pumuluyo sa syudad, kundi makabulig pa agud mapahilayo sa peligro ang tagsa-tagsa bangod wala sang face-to-face contact. Kuhaan sang swab mga target individual sa sulod mismo sang ila salakyan. Nagsaksi sa dry run si Mayor Nicolas Yulo. Suro kay Yulo, ini ang isa sa mga inisyatibo sang syudad agud makatest sang madamo nga bagonhons agud matapna ang pagdamo sang COVID-19. Ini ang bukas Lunes tugto Biyernes umpisa alas 9 sang aga, tugto alas 11 sang udto. Samtang hindi anay magbaton sa mga returning locally stranded individuals o kon LSI kag overseas Filipinos ang siyudad sa Bago. Suno kay Mayor Nicolas Yulo, nagpadala na siya sang sulat sa Regional Interagency Task Force angot sune kag nagalaom nga paboran ang iya pangabay. Dungan pa sang alkalde, kinahanglan sa siyudad ang pagpreparar sa mga quarantine facilities para sa mga nagpositibo sa COVID-19 sa ginpatigayon nga mass swabbing. Ginkonformar ni Yulo nga okupado na ang mga quarantine facilities sa siyudad kag hindi maakomodar sa mga returning residents. September 12, nagpatigayon sa ikaduha nga mass testing ang Bago sa diin 238 ka mga bagunon ang nakuhaan sang swab test. Nagsulat kuya sa regional na nang hindi kami anay magbaton kay tungod nga basi gulpi lang nga puno ang amon facilities kay tungod nga nag-second kami ang mass swabbing. Si Mayor Nicolas Yulo sa siyudad Sambago. Sa dugang nga balita lokal, ginpakamaayo ni Councilor Cindy Rojas ang chairman sa Committee on Returning Residents sa siyudad sang Bacolod nga buligan na lamang sa pagproseso sang PNP Travel Authority ang mga locally stranded individual o LSI nga yara nagatiner sa Metro Manila. Suro kay Rojas, ini nga inisyatibong resulta sang kabudlayan nga naeksperyensyahan sa mga LSI sa pagpila kag pagproseso sa mga dokumento sa talatapan sang kapulisan. Ginklaro man sini nga ang mga LSI lamang nga magahalin sa Manila ang exempted sa among requirement kag wala malakip ang iban pa nga yara sa nagkalain-lain nga lugar sa palibot sang Pilipinas. Suno pa sa konsehal, amat-amat na ginapreparar sang iya komitiba ang letter of coordination nga kinahanglanon sa pagbiyahe sa among nga grupo, labi na sa tion nga mag-downgrade ang community quarantine status sang syudad pagkatapos sang Setyembre 30. Ang halin sa NCR nga mga LSIs, wala po sila ginpangayuan sa PNP Travel Authority. Ako na ang nag-process ang ilang nga PNP Travel Authority. Pagpass nila sang medical certificate nila, sang ila ID, kag sang contact numbers, ako na ga-request ang ilang nga PNP Travel Authority kay may contact ko to sa Manila. Kabahin sang pahayag ni Councilor Cindy Rojas. Samtang 23 ka mga COVID-19 positive ang bag-o nga na-record nga napatay sa Western Visayas. Sa report sang DOH-6 kahapon nga adlaw, na-record sa probinsya sang Iloilo ang pinakamadamo nga napatay nga may napulo. Sunod ang Iloilo City nga may 8, Bacolod nga may 3 kag tag-isa sa Antigua Aklan. Gin-report sang DOH-6 ang 260 ka bag-o nga mga COVID-19 cases sa Western Visayas. Nanguna sa gyapon ng siyudad sa Bacolod sa may pinakamadamo nga bago nga kaso sa riyon nga may 95, sunod ang Iloilo nga may 73, Negros Occidental nga may 62, Iloilo 19, Capiz nga may 7, Guimaras, Aklan kag Antique nga may pareho nga tag-isa ka bago nga kaso. Nagapakita sa datos nga 234 ang bago nga mga recoveries sa Region 6. Ang Western Visayas ang may 10,234 ka total confirmed cases, 6,327 ang naka-recover na, 300 kung 3,699 ang active cases, kag 208 na ang napatay. Kag sa katapusan nga balita lokal, nagdonar si Senadora Pia Cayetano sa napulo ka mga mountain bikes, lakip na ang pulo ka mga front lights, pulo ka mga protective helmets, kag pulo ka bike locks sa gobyerno sa Bacolod pagi sa iyang programa nga Pilipinas in Action Bike Program. Ang mga bike ang gin-turnover ni Family Magbanwa nga tiglawas sang Pilipinas in Action, kag ginbato ng Vice Mayor Elcid Familiaran, City Administrator M. Ang kaiban pa nga sa Bacolod Government Center kahapon Huwebes.
Ang bike ang gin-turnover sa 5 ka mga personnel sa Bacolod CDRRMO kag 5 ka iban pang benepisyaryo nga mga essential services workers. Ang ini nga programa ni Cayetano ang nagatuyo nga makahatag sing bike sa mga frontliners sa Pilipinas. Suno kay ang timely ang donasyon kasunod nga ginpaidalom ang Bacolod sa Modified Enhanced Community Quarantine sa diin limitado ang public transportation. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:24. Kag para naman sa Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Sige. Good morning, Liwat, mga kaaksyon. Kay Josefa Cabrera, maayong aga. Ang kay natublatong siling tabla nga adlaw tubla sa US, kag diri sa aton, i-compare. Butan tabi sa aton, di sumong Friday, sila Thursday. Pero lain-lain nga oras, depende sa kwan. May Pacific time kita nga ginatawag. May ara nga Eastern time. Oras ang diferensya from adlaw, I think okay, same Thursday lang. gid sila ya. Pero nasumong dito sa kwan, dito sa ano nga panawag ni sa Las Vegas. East Coast dito, 3 hours ahead sila dito. Subong niya ni guro dito sa Las Vegas gano ang oras to guro 5:27 sa hapon. Muna sa 5:27 sa hapon. So hindi gid 24 hours ang diferensya kundi nga may mga diferensya lang sa oras. Muna sa Sige. At least ka balo na action boy para kung magpa-US hindi ta matingala hindi ka matingala. Kaya bago lang talin sa isa ka state, doon mo pa man ni oras, tapos mabota to. Correct. Grabe gali kay lain-lain. Okay. Norberto Moroy Trasona, maayong aga, live from Nolido Street, La Castellana. Ginagreet nato ng Trasona kag Angor family. Dira sa La Castellana. Ma'am Ligaya Abeto, good morning man. Kay Giovanni Duhinog. Yes. Sa Kalong-Kalong Airport. Airport Kalong-Kalong, nagita na siya. Sir Edwin Pineda, Aksyon Boy, nag-monitor. Correct. Kag aring name nga daw Japanese siguro, basta nag-watch siya from Japan. Si Liza Joy Amoroso, good morning Aksyon Boy, Miss Dorel Cabato, have a nice day everyone. Yes, have a nice day. Kay Eva De Leon, dra sa may Villamonte, nagapamati man. Stuart Di Buontan, morning Aksyon Dorel, kag Aksyon Boy. Tamyo lang iasawa si Hazel. Good morning, Hazel, from your husband. Kay Jella Liaga, good morning, watching from Manila, kag sa family Liaga sa Montilla, Moises Padilla. Mayong aga sa inyo, taga Banwa sang Moises Padilla. Kay Karen K. Margen, Napaton. Mayong aga, Aksyon Boy, kag Aksyon Dorel, kag mayong aga man kay Oscar Garganira Jr. sang Lopwest Village. Lito Dayap, good morning daw sa may Punta Taytay. Kay Binong 70. Aksyon Boy, still watching live, ginagreet ko lang. Neighbor niya kuno sa Bago, bugtaw na gid.
kagapangape si T.I. Aida Gamin. Kilala ko na. Cheryl Limpangog kag Encarnacion Jr. Kilala mo na ganun. Kilala ko na. Ate, sige, go! Si Chay Aida. Ah. Bads sa Perlado, good morning lang. Pag-abot sa Bacolod, yun na sa mga OFWs. Sa protocol, quarantine kay. Hindi pala? Correct. Quarantine kay, pag-abot dire. Almira Lim Malazarte, Anthony Jones Havilio Seblano. Amo na siyang greet kay ina ni Dennis. Dito sa Kwan, sa Inayawan. Yes. Ano ni ko, no? Nag-greet na abyan niya si Shermel Labs. Aba. Abyan mo, Labs. Sana all loves. Ay. Monitor lang Kagrabe ni nga labya. Nga man. May S pag mo. Tida mo. Gidila ko Labs, more. Yes. Sa sitio Tubod. Barangay Inayawan, Kawayan. Hindi na tubod, tubod. Tubod, Action Boy. Kay Ma'am Vanessa Mayo, ara siya gyapo, nagapanyapo na siya subong Action Boy. Hambayas Action Boy, but different time ang iba niya state. Correct. So, mo to, correct. Sa time. Abo si Dennis, doon ako pa US. Doon taga US, siya sa una. Hambali Dennis, inoras lang Nawian ko kay Dennis. Yung mga inuras lang Thank you, Gidens, ha. Sana ma-share mo yung experiences sa US. Ophelia Alce, good morning, Action Boy and Darla. Have a blessed boat. Watching from Banwasang Isabela. Yes, taga Isabela Dra. Good morning. Kay Junjun Esteves, morning action. Kag sa kay Action Darla, guwapa ka bato live di sa Binondo, Manila. Binondo. Namit na Action Boy. Chinatown. Namit na ginadala mo bala sa amon. To bala nga do hopya. Oo. May munggo, no? O sa Chinatown ko to bakal. Namit ito ya. Lakat ko ito ya kag ginsulay ang init. Ginlakat mo gid. Alin sa hotel. Naistaran ko, ginlakat ko ito ya kag kwan niya. Namit gid siya Action Boy. Labi na kung ma-ref siya. In fairness man to nga food, no? Kaya hindi way man tabay ka pa Manila. Kaya ito siyang COVID Ni mo. tani to sang sona, to tani, no? Ato ka na to tani. Bawo mo gito tani naman. Oo. Tiga lang kay pagpa US mo, sini nga recently lang, way ka magkapit sa Binondo. Why? Nag-private, ka man may plane. Wow, correct, sana all. Sige. Archie Lucero, good morning, Ana Action Boy. Kaya Rooney Alvarez, nagapamati man siya Alvarez, Rooney Alvarez ang silay. Sige. Standby na sa aton mga balita nasyonal. Kag sa ato naman nga Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:33. Detalya na sa mga balita nasyonal. Ginaduso ni House Committee on Ways and Means Chairman kag Albay Representative Joey Salceda sa gobyerno nga suportahan ang mga magagmay nga negosyo online. Sa idalom sang House Bill 7698 kon Online Small Enterprise Support Services Act of 2020 ni Salceda, tuyos ni nga mahatagan sang kayunan ang mga small online businesses nga maka-loan, matagan sang grants, registration assistance kag training agud mabuligan nga mapadako ang ilang negosyo. Makabulig man ang hagna para makaparehistro ang mga online business kag malikawan ang anuman nga government penalty. Ginpahayag pa ni Salceda nga dako na bulig sang small online business sa ekonomiya sa Pilipinas sini nga pandemic. Partikular nga target sini ang mga online businesses nga may annual sales nga mas manubo sa 1 milyon ka pesos sa din mahimo sila makautang sa mga bangko sang gobyerno. Nagapagabay si Pampanga Representative Mikey Arroyo sa COMELEC ay consider o konsiderar ang pagpaiway sa 2022 elections kasunod sa iya na hadlok ang mga botante sa COVID-19 pandemic. Pero sunod kay COMELEC Chairman Sheriff Abbas ang ining butang ang depende sa Kongreso kay Presidente Rodrigo Duterte. Sunod kay Abbas, ginalantaw sa COMELEC ang best practices sa South Korea kag US para mapabilin nga safe ang piniliay.
Suno kay COMELEC Executive Director Bartolome Sino Cruz, ginalantaw sang komisyon nga tugutan ang online filing sang Certificate of Candidacies sang pila ka adlaw. Suno kay Sino Cruz, posible masobra isa ka adlaw ang election day. Ginalantaw sang COMELEC nga limitahan ang kadamuon sa mabotante sa presinto humalin sa 12 pakadto sa 5. Ang COMELEC ang magatukod sa special committee para magpreparar sa 2022 elections. Ginpahayag naman ni Anay COMELEC Chair Attorney Gregorio Larazabal nga wala sang basihan ang proposal nga pag-postpone sang 2022 elections bangod sa COVID-19 pandemic. Sunod kay Larazabal, ang iban nga pungsod gangay sa South Korea ang nakapatigayon sang eleksyon samtang madayon man ang piniliay sa Germany kag Estados Unidos. Una nga nagpangabay si Pampanga Representative Juan Miguel Arroyo sa mga opisyal sang COMELEC nga ikonsiderar ang pagpaiway sang 2022 elections bangod sang pandemya. Ginpatag ni Larazabal nga sa idalom sang layi, mayara lamang sa specific conditions para i-postpone ang eleksyon kag mayara pa sang masobra isa ka tuig para magpreparar. Dugang pa ni Larazabal ang mga nagdaog nga opisyal sa 2016 kag 2019 nga eleksyon ang hindi pwede nga mag-extend sa ilang nga termino sa piyak ng 2022 elections ang na-postpone o kon nakansilar. Kumpiyansa naman ang Malacanang nga ginakilala sa gobyerno sa Estados Unidos sa importansya sa ila security alliance sa Pilipinas matapos nga ginaduso ang pag-suspend sa American aid sa mga militar kag pulis sa pungsod bangod sa human rights concerns. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, ang Pilipinas ay hindi maghilabot sa proseso sa US kag iya ginlaragway ang hagna ang ginfile ni Pennsylvania Representative Susan Wild nga isa ka very wild suggestion. Dugang pa ni Roque, mayara man sang close ties si Presidente Rodrigo Duterte kag US President Donald Trump. Ginaduso ni Wild ang pag-suspend sa paghatag sa security assistance sa Pilipinas tubtob nga malambot ang mga human rights conditions. Ginakondenar ni Wild ang pagpasar sa Anti-Terror Act sa Pilipinas nga sunod sa iya isa ka pagpangatake batok sa mga aktivista kag political dissenters. Ginkonformar ni Interior Secretary Eduardo Anyo nga natalana nga mag-deploy sila sang dugang nga 50,000 ka mga contact tracers sa Oktubre 1 agoy makabulig sa away kontra COVID-19. Ang mga contact tracers ay ga-deploy sa mga lugar nga severely hit sang virus kaangay sa siyudad sang Quezon. Ginpalayag ni Anyo nga mga contact tracers ang mahimo i-assign sa lain nga lugar rason nga ginapasiguro sa mga nag-apply ang flexibility kag mobility para masiguro nga makapahamtang sang team sa mga lugar nga nakinanglan sang bulig. Palayag pa ni Anyo, target nga makaumpisa na sang trabaho ang contact tracing teams bangod sa amuman nga adlaw i-release ang budget. Ang mga aplikante ang ginpaidalom sa training sa Local Government Academy sa Philippine Public Safety College. Nakatanyag man ang Technical Education Skills and Development Authority kung TESDA sa libre nga kurso sa contact tracing. Kaag sa katapusan nga balita national ginaduso sa COVID team nga ipaidalom ang syudad sa Iloilo sa Modified Enhanced Community Quarantine sa sulod sa 15 ka adlaw. Una na ang ginrekomendar sa COVID team sa Iloilo City nga ipaidalom ang lugar sa General Community Quarantine umpisa Setyembre 24 humalin sa MGCQ. Pero ang team ang liwat naghimo sa rekomendasyon nga ipaidalom sa MACQ ang Iloilo City. Suno kay Iloilo Mayor Jerry Triñas magapreparar ini sa executive order kay ban pang requirements nagapakig-angot na sa karon si Triñas sa opisyales sa national kag regional. Suno pa sa alkalde ginpabaloman siya ni DILG Secretary Eduardo Anyo kag National Task Force on COVID-19 Chair Delphine Lorenzana nga nagasuporta ang maini sa desisyon sa LGU. Ginrekomendar man sa COVID team nga i-suspend ang biyake sa mga returning overseas Filipinos kag locally stranded individuals mo sa pagsaka sa COVID-19 cases. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:38. Kag para naman sa Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila count
counterpart sa Senado nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa Kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabato, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sige, good morning liwat sa kay Sandra Rafael, kag happy birthday kay Nanay Thelma Rafael sang Mansilingan, halin sa Hong Kong. Hong Kong, ha? Kay Ulay Abalahon, kagawad Ulay Abalahon, good morning. Jan Trono, sa kay Kapitan Leopoldo Duran Jr., good morning, tutos sa mong gabiyahe. Sa mga countries bala, dumduman ko ano nga country kung nga wala ang dila mo bala way ga pilit sa babaw. Way bala sa babaw. Magling ka bala nga Philippines, mga muna bala ang dila mo bala Japan, de bala dila mo bala Japan. Ano kunong do wala ka pilit da nga country. Ambot Amo kanay Hong Kong. Talaka. Mga China, wala ka lang ka na China, kaya pilit ay mo dila ba? China. Philippines. America. Hong Kong. Talaka. Thank you gid sa bag-o na naman niya, Aksyon Boy. In fairness, though, na-amaze ko. Na-amaze. Sige. Hong Kong. To, no? Mga Malaysia Singapore. Singapore. Ba, kapilit ng dilaw. Malaysia. Correct. Argentina. Hong Kong. Kalain. Okay. Sige. So, sige. Mapadaan na kita greetings, Aksyon Boy. Sa aton yung mga ka-aksyon nga nagaupod sa aton subong nga aga kay... di nato kagina. Wait. Di nata kay Eddie Rio. Ari ko diya kay ano yung Aksyon Boy? Si What's Archie from- Lucero. Si Eddie Rio niya sa Bay Anchorage na siya. Okay, sige. CS Vega. Kay Archie Lucero, yung Aksyon Boy. Ginatambyo yung kuno si Roman Libuon. Si Kelly Saito naman, good morning sa Del Castillo family sang Yungki Street, La Carlota City. La Carlota na. Ryan Estelioso, good morning from La Carlota man. Si Dennis, syempre gincheco. Abi Kuya Baladens, nakapa US. Kado ka bongga, kagidyo daan. Amo ni dapat ang paborata kay Dennis bilang presidente sa Energy Fans Club. Kung ano ang mga kwanta dito, mga question bla ka muna. Kailangan siya dahil dasig mag-research. Sabat. Hindi siya Very good. Kay tingbon talang iya sweldo. Correct. Kamu mo bra na sa sang tarp? Wala gyapon eh. Wala pa budget guro. Luisa. Pigaw pang budget sa Energy Fans Club. Kay Luisa Melos, good morning man. Kaga Grace Bernal Morales. Maing aga. Kay Ma'am Elizabeth Gamala, Aksyon Boy, nagapamati man siya. Good morning, Sir Boy and Blooming Lady Dora. Thank you, Ma'am. Keep safe. May God bless and protect all of us from pandemic. Yes. Keep safe, Ma'am. Kay Susan Agapito, Draso may mansilingan, mayong aga. Kay Susan Pagid Taberno. Kasundan ay si Susan Agapito kag si Susan Taberno. Good day, Aksyon Doral Boy. Ari lang kami di. Susan Sidulio Taberno, Bibo kag Bimbo. Regards kay Sir John. Okay. Ano ni siya? Ang bata yam, estudyante ni Aksyon John. Okay. Kay Mars Escada, good morning, Aksyon Boy and Doral. Stay safe watching from Villa Angela. Ophelia Arce, ko pa naging sa Aksyon Door, long hair na bagay. Thank you, ma'am. Yes, grabe ko salamat kung nga naglaba-laba nagawa ang buhok, Aksyon Boy. Kaya doon na-frustrate. Hindi ko to sang kulong. Ko to bala sang niligan. Mas mainan tong kulong sa una sa itong kulukalbuhon kapatid to bala sa una. Grabe itong kulukalbuhon. Kulukalbuhon. Kay Maricon Brillantes, maulanon nga morning watching from Hinubaan. Ginagalit ko gali amon nga mga tupad balay. May lang nga pagpamati sa Aksyon Radyo.
labi na kay Kapitan Bebeng Theodore Tobilieca. Every morning kapag matigid kami sa inyo, kagwapa kay Miss Dora. Thank you, ma'am. Kay Homento Junjun, good morning. Liza Joy Amoroso, good morning. President Richard, Dennis Richard Tiboroma, and sa Energy Fans Club, keep safe and God bless sige. everyone. Okay na. Sige, karon naman Aksyon Boy. Okay. Standby sa atong dugang nga mga balita. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:44. Kag sa ato naman nga balita, international ginsulod sang kawatan ng simbahan sa Spoleto, Italy kag ginkawat ang relic ni anay Pope John Paul II. Sunod sa Vatican isa ka vial nga nagaunod sang dugo ni St. John Paul II ang ginkawat sa simbahan sang Umbria sa Central Italy. Ginpahayag naman ni Spoleto Archbishop Renato Bocado nga hindi kuntani pagkwartahan sa kawatan na nasambit nga relic. Tuig 2016 ang ginhatag sa simbahan ang relic man ni Cardinal Stanislaw Dwizis ang Archbishop sang Krakow ang madugay na nga AD Pope John Paul II. Madumduman nga sadtong 2005 nagtaliwan si Pope John Paul II kag pila ka tuig gindeklarar ini nga santo. Sa aton balita sa patag sa magnegosyo sa mga kliyente kag mga depositors ang Land Bank, may systems upgrade kag maintenance activities ang Land Bank. Sa abiso sang bangko magasugod ni buwas September o kun karon nga adlaw September 25 las 11 sang gabi kag magalawig dugdug las 11 sang aga Sabado nga adlaw September 26. Sa among pet sa kagoras hindi magamit ang masunod nga serbisyo: ATMs, cash deposit machines, iAccess, mobile banking app, Land Bank phone access, link.biz portal, electronic tax payment system, electronic modified disbursement system, digital onboarding system, digital corner and website, digital onboarding system of bank, Land Bank remittance system, Land Bank card transactions via BankNet kag Visa, Land Bank transactions via POS. Panahonundum sang Land Bank, mahimong-himo ang mga transaksyon antes ang schedule sang service disruption. Sa aton nga currency exchange rate, US dollar na may balor karon nga 48 pesos kag 57 centimos, Singapore dollar 35 pesos kag 32 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 27 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment Aksyon Boy, kilala mo man ang couple of course nga si sino kanina? Si Angel Locsin kag si Neil Arce, di ba? Si Angel ang kilala ko. Si Neil, di mo kilala? Of the nice la pirmi po. Ay, Kilalahon mo man siya. Kung kilala mo si Angel, dapat kilalahon mo siya. Kay ba Action Boy, ang ila tubay tani nga kasal, sini nga November. Galing, tidualang-alang pa man Action Boy, kay may pandemic. Doon na dumduman ko na nga balita mo. Kahapon. Kahapon? Ay, gali. Amo mo ni gali kagapon. Ito nadumduman ko na. Nadumduman mo na. Kahapon kay tani may simple ko na sila mo. Do kami lang na tani mo sa kasalya mo. Yes. Sila man nagyapon. Sila magyapon. Do ka kuan ng balado ka simple lang. Tigal lang kay tungod sa pandemic kin paiso na next year nga dako na libong gahon na nila. Hindi simple lang kuno gyapon. Simple gyapon. Nambal nila. Maging simple lamang ang handaan. Ako naman. Boy. Gawin. Ay, mayara na ba laging kasal ka mo na? Ang ilang preparasyon tok neneng kag mag-isaw. Pero do ka ang isaw, hindi bla mo na ang tinae mo na. Isang manok, Action Boy. So, sa 2021, pero Action Boy, depende kung nagyapon sa situation next year, ha? Kasi, you know naman, tagid actually nabalaan ko sa salo ng pandemic. Original plano, tanida. Nga kami lang sina. Kamo lang kita. Mas suod lang ka intimate na malang kami nanday ka-former kong Nery Colmenares. Kami na natani. Galing kayo, nag-decide na lang yun sila ngayon. Next year, kag dami jud ako lang kay para masakop-sakop man ng iba. Sige importante Action Boy, kapalang gaanay sila gyapon bisan di madayon lakasal sa mga tuig. Correct man? Kay basi bala. So si Angel Gorote mabulo reduce pa para nga amo na goro para magbalik ang iya Darna. Correct. Balita sa sports. Dahil promesa naman ang Boston Celtics, hindi nila pagdalon sa masunod gahampang ang mga sala nga ila nahimo sa Game 4
sa Eastern Conference Finals. Sa itong Miyerkules na pierde ang Celtics sa Miami Heat sa inaserye sa score nga 112-109. Inagresulta karon nga ang Miami Heat may 3 na kadaog kag 1 ka pierde. Aminado si Celtics swingman Jaylen Brown, ngaging kulang ila diskarte ang mga wala nila na panindugan ng promesa nga pataso nilang serye. Hindi man mabato ni All-Star forward Jason Tatum nga nagpigaw ini sa first half sa hampang ang mga wala nakascore. Samtang ipahag naman ni Boston All-Star Kemba Walker nga wala sila sang mahimo kundi tinghuan na lamang nga makabawi kag makahimo sang comeback. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Yes. Kag sa atin yung mga ka-action. Happy birthday, Action Rex! Oy! Ito, our... Birthday ni Action Rex? Yes, our news and program director, Action Rex Cantong. Good morning, happy birthday. Correct. Happy birthday pare. Action Rex Cantong. Tingala ko kasi ko aga paano na ding ano na ding mga Damo nga mga handa. may mga lamisa nga ginapang plastar, may mga may Pero naka-social distancing ang mga bangko. Oo, di ko nga daw may mga lamisa, may mga bangko po do kalaka-laka. Abi mo may ano. Ano ko may ano di man? Gali kay birthday ni Gali Action kay Rex. birthday ni Action Rex. Ambot kong pila na si Action Rex Sa madumduman ko, sang nagligad daw, 32 siya mo. Nagligad nga 20 years ago. Pila siya? 32. 20 years ago. In fairness, kay Action Rex, no? Oo, hindi wala. Correct. Basta dumduman ko 32 na siya. 20 years ago. Sige. Karoon ko lang basta ako ning may nag-chat sa akong kasabay. Basta happy birthday sa kay Action Rex. Salamat sa aga pang kuha na salba naman ang ato. Isa ka pala mahawan, kag isa ka pala nyagahan. Yes, of course. Pamahaw pa nyaga na mo. Panyapon na lang gid sa kupon pag ang panyapon para tinapuro kay makatipid balo ka. ka pag Action Boy. Balo ka way nakugagwa ang akon daw kuan bala. Yes. Gabi na. Action Boy. Curfew daan. Yes, very good kagidya law abiding citizen. Yeah. Buya. Sa akong tita, Action Boy, si Tita Gina Kapanas Gacho, sa may Kawayan bala. Okay. Good morning. Di na sa Kawayan, Dampe? Gacho family, sa may Inayawan man. Inayawan ng gali. Siya niyang principal sang Action Boy sa Eva J. Montilla National High School. Daw parehas na ito. Ko galing nga principal man. Iyan nga estudyante si Anthony Jones Seblan. Okay. Kita mo ginambalay ko, hindi gid malipat ha, basta hagid ha. Nugay na, Anthony. So, principal ni si tita mo, Gina. Yes, sa may. Naparehas na ni Turco. Ha? Parehas Si na Turco, principal man. suspect. Halakal. Tsaka, Turks. Sige Ay ho, happy birthday ko na Action Rex. Ginag-greet siya ni ni President Dennis. Kaya ka kita may padala. Dennis, way gida sang din sa kanesa San Enrique, no? Lagi da sang manok. Pabaybay ka da, way ka da naka pang sulo. Pang sulo gid ya. Kagi ka panulo. Ha? Kagi ka panulo. Panulo sang. Isda mga muna. Wala Ako kagi ko na. Sa gabi na siya, siyempre gabi Siyempre gabi kay sulo. Pero ginagamit na mo so Petromax. Kita ka na sang daw suga na ginabumba-bumba na. Ano ginagamit nyo? Ano sa gamit na mo? Nalakat kami na gabi. So, nalakat sa baybay, kalawig na sa nalakat na mo. Di may gahako ang mga isda. Uy, kaya raman na sa galagoy-lagoy sa Nabaw. Amo na ko na mas namin. Kaya kung may suga ka, palapit sila mo. Gali. So, panulo ang panulo tawag. Panulo Ano naman yung pakaros? Ate, basi pang ginaguro baka hindi na ko pamilyar gid sa iban sina may mga damo gid term no. Damo na siya. Importante wala kay pang hawoy dynamite Action Boy. Ay. Dinamita. Wadlok mo na sa lupok. Yes, bakalay. Ate sige. Dili na kita sa aton balita espesyal Action Boy. Actually, sugpo ni siya sa istorya na mong ligad ni Action John. Ini ba lang ang pamatasan kuno sang tao, mahibaluan mo sa iya the way siya maglakad. Okay. So muna to Action Boy, kung nagatihin siya, meaning kung Action Boy, may malipayon siya kung disposition sa iya kabuhi, kag do ka, kung ara siya kuno sa isa ka lugar, do ginapahay niya ang spirit, do ka mo na Action Boy, do ka happy ang mga tao. Ano? Linitor ko niya principal lover guro. Sana Bongga. So ang sugpon Action Boy, areo. Kung
kuko Kuko. ka maglakat. Mm-hmm. Kung nagakuko ka kuno action boy maglakat, but silingon sinagali. Ina ko nga tao insecure. Okay. Oo. Kag kung Hindi gaamo ginabalaw, di ba may amo ginagalakat? Oo, galakat na. So ina siya gali insecure. Kag Ay, ang gaamo naman na iya. Expand naman iya. Siya kuno sobra naman sa sa confidence. Amo na ibang daw nasuya na sila sa mga Sa mga gamo mo ginalakat do sisinon. Panawag na sona daw kaag wala, duga kaag ka Duga wala. kaag. Expand. May nabalam ko na ka-term pagit hindi ko lang paghihambal. Akado ka chakaness overload. Karon ko lang hambal simo. Correct. So, ang next action boy, kung nang ila kamot kuno ginatago nila, nga lang hinlalaki ni, di ba? Kung ginatago ko ng action boy, gamon na sila kung maglakat. Nan, ang bot silingon sina ko action boy, do ka indikasyon sang imo nga do ka weak ka kuno nga tao. Weak ka kung gina mo Oo, maglakat. tapos do ka nervyoso sa imo, do ka amo ka nagalit. Ano kaya maglakat action boy? Way pa kabalo, no? Way pa. Oo, Tanaw ka. Tanaw kami ko si gamamo. Yes, action boy. Tapos ang madasig naman kuno nga paglakat, di ba may tao nga dasig-dasig maglakat, kado ginalagas? Hinahinay naman do ginalagas kay mo yaman na. So inis la kuno action boy. Ang una ko kita actually mo, gudlagan kaya mo. Gudlagan ko ya. Oo, tod man. Diri sa station. Sa station kita ko. Sino bata gudlagan daga? Akalain sa bata. Kaya medyo, pa ko itong chubby pa ko to. But chubby pa ko to. Sino na siya? Sabi ko, nagabaligya akong buti lang ito. Grabe. Grabe man So, ari na action boy. Ang ini ko ng mga madasig maglakat action boy. Sobra naman sila kuno ka-aggressive nga mga tao. Okay, aggressive. Kag, dasig ni sila kuno maminsal. Kag, indikasyon man ni action boy sa obra ko nga hindi matapos. Kaya kadasig-dasig, kadali-dali. So, ang obra ko do ka hindi obra matapos-tapos, action boy. Kung dasig ka? Ang dasig maglakat. So, kanina ka maglakat? Wala Laminday. Galing. Laminday ka na panawag na. Kalaminday man sa iyo, malakat man. Laminday na siyang term. Laminday, Okay. Dasi ko ang blado si Gleason. Kamusta lang tagali kay Madam Glazel na? Ka-TikTok pa siya. Ang mga ginapang post sa TikTok, ginakapoy ko. Nakalaminday bla? Nakahinay? So, ang last action boy, Ariel, laminday o kun uyaya. Okay. Sige. Si action leader na nga to niya. Chat sa mga search sa mga ginapang. So, next action boy, ang ang gahod, bala maglakat. Di ba kita ka ng takon, kung may takon, naman na sila. Ini naman ko na action boy. Attention seeker? Hindi man, ng lang siya, indikasyon nga ikaw ang maalalahanin na tao. Okay. Caring ka. Caring, Oo, kag, perbi ka nga may kuno sa iban, may concern sa iban nga tao. Ay, amo na. Amo na? Kung dasig dati, tako, amo na mo, kung tako. Diba? Gagli maglakat mo na siya. Di ba meron? Sino gimo? Mamangkot kung sino nagimo sila nga research. Sino gimo sila nga research? Ang mga experts sa paglakat. Gabi na, in fairness. Mas siguro, lantaw nila kada tao, maglakat, tapos isasaon, tabi anong batasan niya. Kaya mo na naguro dayon. Correct? Tilang tao, judgmental ka na tagali, judger ka gali. Pero depende ni guro gyapon actually. Ari guro ya mga lang niya, mga lingaw-lingaw lang. Amo makot ko ni sino. Sige mo na imo. Oh, hindi grabe horror. Wala lagi kay balita sa lagi imo na lang. Promo na action boy hambal nila. Correct? Okay na? Sige, happy birthday anay kay Roslyn Balseda. Happy birthday sa imo halin kay Teresa Linaha Kayaw. Kay Mike Liboon, good morning dira. Amigo Mike. Mayong aga, hidlaw sa kanusang tingog ko. Wow, sana ginakahidlaw. Mapaguro i-record kung nakipadala to siya para nasidlaw. Correct. So, action ba atong mabilis sa paglalakad, liwat i-clear ta nga, may indikasyon man niya, ano man yung bagay yung ginahimo mo, hindi mo matapos. Di sa nakaumpisa ka na. Ako na siya. Okay. Di sa nakaumpisa ka na. Kung dasig-dasig ka. Kasi syempre,
wala ka pag katapos sa amon ubra mo naman ang amon mga tao na nga nablangkuan ng daw kasako pero wala man tinapusan. Nakamo na ko na wala man tinapusan ng obra. Correct. Sige. Lang tao ko karon ko ano ka klase tao hindi ko na paghihaboy. Lang tao ko paano ka maglakat karon. Kay Inday Edeline Andrade Liboon, good morning man. Action boy, may ginapag-greet man si Mother Wilma. Happy birthday kuno kay Norma Rosales. Ay, Norms, happy birthday, Norms. Kaya sa ato ni mga ka-action, hindi ta na mabasa, Action Boy. Sige. Ilang mga greetings. Good morning. Thank you, mga ka-action. Standby na kita mag-action sa Action Hotline with Action Artay Hopon. Ang inyo naman din ang news team. Action Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,